Tatlo ka establishmento sa poblasyon Mambuzaw, Capiz ang ginamon sang kalayo kay nasang aga. Sa video nga kuha ni Rita May Vertusio, makita ang madamol nga aso samtang padayon nga nagapakig-away ang mga bumbero. Tuma naman ang aligmat sa mga kaiping nga residential area sa posibleng paglaptas ang kalayo. Maayuman kay madasig nga natapna matapos 4 ka fire truck salin sa Mambuzaw hamindan kag sigmang nagbulig agud mapalong ang kalayo. Padayon pang tulid nga investigasyon sang BFP Mambuzaw sa gintunaan sang sunog. Patay ang barangay Kagawad sang barangay Busog, Valderrama Antique matapos gintiro sa wala pa makilala nga suspect. Sa investigasyon sang pulis nagatabok sa suba ang grupo sang 41 anyos nga biktima nga si Noe Canha sang natabo ang krimen. Ginbawian sang kaboy ang biktima matapos nakaangkon sang 7 kaigo sang bala sa nagkalain-lain nga parte sang lawas. Suno sa mga residente, wala man sang kontra si Canha nga isa man anay kapunong barangay sa lugar. Padayon ang investigasyon sang Valderrama Police para makilala ang suspect kag ang motibo sang krimen. Suguran subo nga si Manang paggamit sa municipal ID sa Banwa sang Buena Vista, Guimaras. Ini matapos nagdesisyon si Mayor Eugene Reyes nga ipatuma na ini kahapon apisar nagpanugyan ang Guimaras Provincial Government nga kinahanglan pa nga ipaagi sa Executive Committee. Antes makasulod ang mga residente sa Banwa, kinahanglan iskan ang barcode nga napahamtang sa ID. Isa ini ka pamaagi agod mapadasig ang contact tracing kag pagmonitor sang travel history sang pumuluyo. Positibo ang Boracay Interagency Task Force nga matapos ang tanan nga plano kag rehabilitasyon sa Boracay antes magtakop ang deadline sa Mayo 2021. Ini apisar pa sa pandemya nga nagsugata sa pungsod. Sa karon padayon na ginapatuman ang demolisyon sa mga ilegal nga estruktura kag construction sa mga nabilin pa nga proyekto sang gobyerno sa isla. Hunyo 16 ang ginbuksan ang Boracay sa lokal nga mga turista sa riyon kag 80 na ka mga accommodation establishments ang nahatagan sang Certificate of Authority to Operate.